nga aga. Good morning. Sa kabuhi naton, mabatianin naton nga mga halabalano, alin pa sa una ka tugtog subong. Nga ang tanan nga dalanon sa kabuhi isang tawo nagasugod sa Dios kag magatapos man sa Dios. Ayhan ini nga mga dalanon magadala sa tawo sa kaluwasan gikan sa pagpakadto sa kalayo sa impierno o kung ang katapusan sa kabuhi isang tawo nga magaanto siya sing walay katubtuban sa kalaglagan sa iyang kabuhi dito sa rinaw nga kalayo. Ang pamangkot sa aton sa sining adlaw sa diin nga dalanon kita nagalakad. Kabay pa sa aton nga magkabuhi, magalakad kita sa dalanon sa aton nga Ginoo. Sa din pala ang dalanon nga pagalaktan sang tawo. Siling diri sa Matthew 7 verse 13. Siling sa Matthew 7 verse 13 nagaambal diri siling niya sulod kamo sa gawang nga makitid kay masangkat ang gawang kag malapad ang dalan kag nga nagapadulong sa kalaglagan kag madamo ang mga nagsulod sa sini. Sa mga katawhan nga sa ila kabuhi nagalakad sila suno sa dalanon sa ginatawag tawo sa sini nga kalibutan. Diri ang aton Ginoong Hesukristo siya gid ang naghambal nga ang mga tawo nga nagalakad sa masangkad nga dalan sa malapad nga dalan sa masangkad nga gawang kag malapad nga dalan nagapadulong sa kalaglagan. Ang mga katawan nga nagalakad nga nila panguna-una ini nga kalibutan amo ni kalibutan sa tanan nga libre. Libre ang paghimo sa mga butang nga ila naluyagan kag libre ang paghimo sa mga butang nga gintudlok sa ila sa mga tawhan sa sini nga kalibutan. Ini nga dalanon sa aton kaaway agot magapatalan sang madamo. Kay siling diri sa mga kasulatan kag madamo ang nagasulod sa sini. Sa bagay nga sa sini nga kalibutan, kung ang mga statistician pa ang maghambal, sila nagasiling nga ang porsyento sang mga Kristohanon tuman kagamay sa sini nga kalibutan. Siling nila sa nagliligad nga mga tinutik, ang populasyon sa kalibutan nagdangat na sa 7 ka bilyon. Kag sa sulod sa 7 ka bilyon, pila lang ka ayhan, naglambot naman kita milyon, sobra. Ang mga Kristohano, ara lang kita sa milyon, pero hindi kita tuman kadamo. Sa bagay nga sa aton nga mga kabuhi, isa ini ka pagpanumdum, pagpaibalo sa aton, nga kung kita nagalakad sa masangkad nga gawang, kag malapad nga dalan, nga libre ang aton pagkabuhi, tawanon, libre ang paghimo naton sang sala sa sini kalibutan, kag wala kita sa tikon sa pagpamati sang pulong sa Dios, ang katuan sang tawo amo ang kalaglagan. Ikatwa, nga ginpakita gid sang Dios siling diri sang Jeremiah chapter 42 verse 3 nagasiling diri agod nga ang Ginoo nga imo Dios magpakita sa amon sang dalanon nga amon paglaktan. Diri ang aton Ginoong Hesukristo naghambal sa aton sang duha ka dalan. Una, ang dalanon sa kaaway, ang dalanon sa yawa, kag ikaduha, ang dalanon nga nagapakadto sa Dios. Siling diri sa verse 14 sa
Matthew chapter 7 nagasiling diri kay makitid ang gawang kag masipot ang dalan nga nagapadulong sa kabuhi kag pila lamang ang nakatultol sa sining. Sa aton nga pagkabuhi subong nga Kristohanon, ang aton nga mga dalanon tam-an kagamay. Mabudlay, ayhan masakit, mapait, sang nagasugod kita. Kay damo kita mga hambal nga mabatian, kag halos ang comment sa aton hindi maayo. Sa pagtuluhan nga aton nga ginupdan. Sa isa kaputlik nga pagtuluan nga aton natun-an kag luyag naton igakabuhi. Sa aton galing nga kabuhi subong nga tawo ang dalanon pagkadto sa Dios tuman kakitid sang gawang. Kag masipot katama ang dalan tam-an ka gamay. Nga kon sa aton nga kabuhi dutay lang nga tikwang sa aton, pwede malaglag ang aton kabuhi. Nagaatubang kita sa ginatawag katalagman. Kay amo ini ang dalanon pagkadto sa Dios. Kag dutay lang ang nakatultol. Ato ko to kay na sa hangtik. Sang nagtapos na ang seremonya, tuman kadamo sang tawo. Wala gani kita diri nakawan for sa ila nga nagwa sa dako nga building kag nagpala ulit ano ni ang kamatuoran nga sining sa naton ni Ginoo, siya mismo na pahibalo sa aton, siya mismo nagpakilala sa aton nga ang makitid nga gawang kag masipot nga dalan nagapadulong sa kabuhi. Ang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Kaya naton pagkabuhi sa sining nga kalibutan tuman ng kalipot. Bagagid katama. Ano? Kay kung naton wala pa malandungan to kasang ulang to nagasipal pa ako. Kadya sa pareho sa ginanta ko sa Facebook kagabi, yan hindi mo pagdulaon ang imong pagkabata. Nag-drawing siya sa Tintin baka. Kagang tanan na nag-aagi, hindi niya mahimo. Kahit sa una, amo na ang iya ginahimo. Kabuhi nga wala sing katapusan, kag ang masuko, pila lamang ang nakatuntol sa silid. Bulahan ikaw, bulahan ako, bulahan kita tanan, nga naging anak sa Diyos. Bulahan kita, nga nakaangkon kita, nakabaton kita sa kabuhi nga wala sing katapusan. Ikato diri sa dalanon nga aton nga pagalaktan. May duha ka dalanon sa sining nga kalibutan. Kag ang una diri siling sang hukom. Judges 21 verse 25. Sa sadto nga mga adlaw wala sing hari sa Israel, ang tagsa ka tawo naghimo sang matarong sa ekagalingon nga mga mata. Sa kabuhi naton, kag sa kabuhi sa mga katawan sining kalibutan, kung yara pa sa aton ang isang kapangunauna kag balatyagon nga mabuhi kuya suno sa insakto sa akin nga panurot, sa akin nga pabinsaran, kag sa akin nga balatyagon. Ini ginatawag nga dalanon sang tawo. Ang dalanon sang tawo, nagahambal siya nga magalakat ako kag magakabuhi suno sa akon pagsulundan. Suno sa akon patakaran. Kag wala sing makabaylo sini. Sa sabto nga mga adlaw, ang mga katawan sa Israel, ang tagsa katawo naghimo sang matarong lamang sa iya kaugalingon nga mga mata. Isa sa aton nga kabuhi,
magtudlo bala kita, wala naton ginapinsar nga mas damo ang nagabalik sa aton, kag masubo, ginatudlo pa naton ang Dios. Magamo kita na. Tatlo kita aton, isa sa tawo nga aton ginatubang, kag isa sa Dios. Sa aton galing nga magkabuhi, ang tawo nga wala ang Dios nagaari siya kabuhi, amo na siya ang tawo nga nagakabuhi sunog sa maayo lang sa iya itulungan. Bisan kita ang Kristohano, nag-aabot man sa aton. Proud kita sa ginatawag, i-justify naton ang sala nga aton nga nahimo. Kung nahimo pa lang, tabunan na natin, o kung tadlingan na natin sa mga pamatanon subok, sa mga kabataan subok. Kasi may ara sa inyong naluyag mag-abogado. Amoy na ang profesyon nga, bisan tiko na, matadlong pa. Kag bisan insakto na, kag matadlong, pwede pa na pakasalaon, kag pwede pa na patikuon. Kisa, hindi lang kisa, sa masami, ang pangnalana, ang mata, kag ang tagipusoon kang tao, pareho ka may pagkaabogado. Sa kalibutanon nga term, ilisan mo lang na samji ang last nga consonant. Amo na siya ang pangunahuna, amo na siya nga klase isang tagipusoon, kag amo na siya nga klase isang mata ang may ara ina nga tao. Tao nga nagahimo sa butang nga insakto lang sa ana nga panuloy. Ikarwa, nga dalanon nga pwede malaktan sa tao, siling diri sang Psalms 18 verse 30. Mga Salmo 18 versikulo 30. Siling niya diri, nanungod sa Dios ang iya dalanon himpit. Kag kun amura ang atin nga maging balasihan, kag atin nga kabuhi bilang tao, warat ti tao nga makasunod sa dalanon sa Dios. And yet, ang balaang kasulatan nagambal nga ang tao, siling gani ni San Pablo, ang bugay pala sang Dios magabugana, nga bisan ang tao nagapakasala, siling ni San Pablo, malayo ina. Hindi naton gali masiling nga ang pagkabuhi nga balaan dito lang na sa langit. Bigyan pa lang daan sa lupa, gina-practice lang kita magkabuhi nga balaan. Mabera gani kon kang Ginoo kon ang aten mata nagapakasala, lukaten ra. Kung ang aten alima nagapakasala, utdon man ra. Kung ang aten kahig nagapakasala, utdon man ra. Mayat pa nga ihigot ra sa galingan na bato ka ihaboy sa dagat. Bukan natin literal nga amo gidraan himuon natin. Awanaw, pila kamata nagaturo, wanaw tuulang nagturo. Ang wala na wala. Kung sudon, uddo naton ang paghimo sinangabutan, agod nga mag-aagong kita sa ginatawag pagpakamaayo. Kag hindi na mapos, hindi na mahimo sa pagkaaga, subong abi na-decide ka na kuwaon na pagkaaga, damo pagid nga tentasyon ang mag-aabot sa atin. Kag ang balaang espiritu amo na ra ang makatudlo ka natin, makaremind ka natin, kag makatandog sa aton tigipusoon nga himuon naton ang butang nga naluyagan sa Dios. Kaya ang butang tanan na naluyagan natin bilang tao, hindi tara manigar, hindi tara may mutig nga ang gusto natin nga butang nga mahimo natin sa aton kaugalingon, ang mga butang na makita natin ligya sa lupa. Nature natin ra, kinaugali natin ra, wanaw halin ba kita sa lupa, di kung ano makita natin sa lupa,
amura ang makatubro ka natin kag ginatawag kasadya. Apan ang butang nga naluyagan sa Dios kay mo naton, amo na siya ang makahatag sa aton sang kalipay. Lain iyang kasadya, happiness. Lain man iya ang joy. Amora nga sa atin nga makabuhi, ang dalanon sa Ginoo nanungod sa Dios, ang iya dalanon himpit. Ang tao ukon ang anak sa Dios, nagalakad siya sa ginitawag himpit nga dalanon. Sa English pa, perfect. Si perfecto, si husto, kag si maayo. Amo na ang dalanon nga luyag sa Dios nga pagalaktan sa tao. Ikadua, ang Ginoo matarong sa tanan niya dalanon. Psalms 145 verse 17. Sa ito pagalit, ang Kristohano na anak sa Diyos, nagakabuhi siya nga perfect. Ikatwa, nagakabuhi siya, nagalakat siya sa dalanon nga matarong. Ang tao nga madali kag nagausoy sa dalanon nga matarong, amo na sila ang mga tao nga nagabaton sing pagtudlo, nagatalupaton sing pagsablo, kag nagabaylo sa iya panguna-una kag tagipuson. Dalanon nga balaan sa tubangan sa Ginoo. Amo na ang ginapaabot sa Dios sa aton. Amo ra nga hindi kita makabasog sa mga tao nga may ihaboy sila nga hindi maayong istorya sa aton kung nakita nila sa aton kabuhi ang hindi man maayo nga mga butang nga ginahimo natin. Ikatatlo, dire, ang butang nga amot nga pagaymoon. Siling dire sa chapter 42, verse 3, sa katapusan nga bahin, kag sang butang nga amot paghimuon. Ano ang himuon sa tao? Ano ang himuon sa Kristohanon? Agod nga magalakad siya sa dalanon sa Dios. Siling diri sa Exodus chapter 33 verse 13. Siling diri sa mga kasulatan, busag karon ginaampo ko sa imo kung nakapahamot ako sa imo itululog, ipakilala mo sa akon karon ang imo mga dalanon, agod nga makilala ko ikaw sa katuyuan nga makapamuot ako sa imo itululok. Talupangdaman nga ining pungsod imo katawuhan. Siling diri sa mga kasulatan, agod ang tao magalakat sa dalanon sa Dios, kinahanglan ang tao makapahamuot sa Dios. Ang tao makapalipay sa Dios. Di paano ang tao makapalipay sa Dios? Kay tao siya nga makasasala, kag ang butang nga sala nga nahimo naton naghatag si ginatawag tuman nga kasubo sa panguna-una kag sa tagipusoon sang aton nga Dios. Siling diri sang Hebrews chapter 11 verse 6, Hebreo 11 versikulo 6. Siling diri sang Hebreo 11 versikulo 6, nagahambal diri, kag sa walay pagtuo hindi mahimo ang pagpamuot sa iya, kay ang nagapalapit sa Dios kinahanglan magtuo nga amo siya, kag nga siya manubalos sang mga nagapangita sa iya. Sa aton nga mga kabuhi, subong tao sa sining kalibutan, kung ang tao walay pagtuo sa Dios. Ano ni nga klase sa pagtuo? Pagtuo ini nga hindi lamang sa pulong kundi pagtuo nga sa buhat. Kung ang tao may pagtuo siya sa Dios, siling diri sa balaang kasulatan, magapalapit siya sa Dios. E paano ang tao magpalapit sa Dios? Kay magkasasala siya. Siling sa balaang kasulatan, ang tao nga may pagtuo, amo na sila ang mga tao nga nakabati kag ang ginapamatian pulong sa Dios.
ngaman sa sini nga kalibutan rako kang mga pagtudlo nga pwede naton mabaton. Sa aton eskwelahan rako kang pagtudlo nga nagaamat-amat parayit ka natin sa Dios. Pira ka natin mapati nga naghalin kita sa amo. Ako di kita ken magsugot nga halin ako sa amo. Kita niyo ra amo. Anong ginahimo kang amo? Sugot ka mo kara nga diyan ka mo kara naghalin. Wala ti tawo nga magsugot kun wala tanan nabulagan kag wala tanan nahiruan ang kanang nga pangunauna nga masugot tanan nga naghalin tanan sa amo. Ay kung raad, kung nagaling kita sa amo, di wara, renti amo. Kita may murihi nga naging produkto kang amo. Ay dapat wara renti kagmay nga mga kasapatan. Puro tanan, di ba nag-evolve pa tao? Di tao tanan. Wara ti sapat, wara ti amo. Wara ti gorilla, wara ti orangutan, o kung ano pa dyan. Sa atin yung mga kabuhi, ang tao kinahanglan magpamati sa pulong sa Diyos. Hindi lang na nakabati. Kaya kung nakabati kita, pamangkuton kita karon dito sa unahan, makuha kita nga nalipatan ko ang iban. Kaya nakabati lang, wala siya nagpamati. Wala siya naghupot. Wala siya nagtipon sa itong mga pulong. Kag wala siya nagpabilin siya pangununa, kag siya tigil pusoon. Kinahanglan ang tao magkari sa Dios nga may pagtuo kay siring diri sa mga kasulatan. Kay ang nagapalapit sa Dios kinahanglan nga magtuo nga amo siya kag nga siya manubalos sa tanan nga nagapangita sa iya. Kung pangitaon naton ang Dios, may balos gid siya. Kung hindi sa Dios nga may utang, kundi ang tanan may balos. Ikadua, ang tao kinahanglan magpangita sa dalanon sa Dios nga sa kaluwasan. Amo ni ang siring ko gagina nga ang tao magabaton sing mga pagtudlo. Kaya ang estudyante nga nagabaton sa pagtudlo, amo na siya ang estudyante nga may damo na ibaluan. Ang Kristohanon o kung ang tao nga nagabaton man sa pagtudlo na nungod sa Dios, amo ba na siya ang tao nga may damo man na ibaluan na nungod sa Dios. Wanaw, meron dyan sa kalibutan, kabati kita karakang hyper grace nga pagtudlo, kay ang Dios gugma, hindi niya gusto nga ang tao magkato sa impyerno. Ang tanan luwas, bisan pa ang tanan nga nagahimo sang kalautan. Ay rakit na nakaraan masunod kanimo. Kung itudlo pala nga makasasala ang tao, ang kada tao nga balan mo nga makasasala siya, talikod mo sino. Kapit pagikon hindi siya kabaton nga makasasala siya. Hindi siya buot magtalikod siya sana, kapit ang sala. Siling sa kalibutan, siling niya. Ang pinakanamit nga butang sa kalibutan, amo nang bawal. Kaya amo man ang pinakanamit nga butang sa kabuhi isang tao, ang bawal sa matasan natin Diyos. Amo na, sa aton nga makabuhi, siling sa John 6:45, nasulat na sa mga manalagna, kag tudluan sila tanan sa Diyos, ang tagsa-tagsa nga nakapamati, kag nakatuon sa may nagakari sa aton. Ang tao hindi gid makakari sa Dios kung una hindi siya makapamati sang pulong sa Dios. Amo na nga sa aton nga makabuhi tuman kamalahalon ang pagpamati, ang paghukot, kag ang pagbaton sing mga pagtudlo. Ako sa una may tiol man nga daw hindi man ko matudluan. Din pa ko na makarealisar kon atong gintudlo sa akon may resulta nga hindi maayo. Kag amura ang ginagamit kang yawa kadya nga mapanakon sa kabuhi sang mga Kristohanon. Batang kamatanon
karon bisan tigulang na. Ginatwist ina sang yawa sa pangunahuna kag sa tagipusoon sang tawo nga ang tao hindi magbaton sing pagtulo na man. Una bes kung wala pa siya relasyon sa Dios, mangin kaupo din siya sang yawa dito sa kalayo sa impyerno. Ikaduha, kung Kristohano na siya, madulang niya ang iya padya hanin sa Dios. Kag mabuslan sang ginatawag pina dito sa langit. Kag ikatatlo, mangin maayo siya nagalamiton sa yawa, agod masandan ang madamo. Amura gani kon kag kasulatan, kailo sa tawo nga natumanan ang mga panagna siya kabuhi. Kung kaisa nagapanguna-una man ko siya. Nga base, madamo man sa mga tao na nasandad sa ako, pero sila nila, stricto ang pastor. Wala sang ginatawag, wala sang ginapakasinto. Kaya muna ang gusto sang Diyos sa ako. Kaya kung ako lang pagustuhan, kaya kung wala ako kahadlok sa Diyos, ili-ilihon ta kamutanan. Dayaw-dayawon ta kamutanan. Kag pagkadawon ta kamutanan, kag pahimuon kamutanan sa gusto ninyo. Para everybody happy. Ugaling ang pamangkot, ano kadako nga inubunan ang akon atubangon dito sa langit kung ang Dios maghukom sa akon. Kag masiling kamutanan, si pastor nag-ili-ili sa amon. Si pastor nagsugot nga, ala, sige, pag gusto kita, himo sa hindi mayo. Masulon niyo ko. Kag singganon niyo ang Dios. Ginoo, ang pastor mo na daw. Nagpulo pastor na to sa. Kag nagtudlo sa amon nga, magkabuhit kami nga sa hindi nimo naluyagan, sa hindi nimo namot. Habang sa aton nga magkabuhi, siling diri sa nagkasulatan, tanan kita tudloan sa Dios. Kag ang tanan nga pagtudlo nga nagaabot sa aton, nagakatapos sa tagsa kabulaton sa Dios nga diin kita naga-attend. Live broadcast man na siya o kon live show gid mismo, pero sini live show. Live broadcast siya gid paagi pa na iya sa aton ginatawag technology. Bisan pa sa aton personal nga pagpamanandong sang pulong sa Dios. Kaya sa aton galing nga makabuhi, ang tagsa-tagsa nga nakapamati, nakatuon sa amay. Matod sa pagkamatuod ang aton Dios, Dios siya nga tuman ang pagigugma sa aton, nga naghatag siya sa buktong anak, agod makaangkon kita sa kabuhi nga walang sing katapusan. Kung wala siya nagpamalibad sa buktong anak na ihatag sa aton, wala niya man din pamalibad nga makabatot kita sa iya mga pugay. Ang galing kong kaisa, gina-question nato na nag-aabot sa aton. Siling pa sa misa ka person, siling niya, magpinasalamaton kamo sa butang nga yara sa imo. Kaya ang yara sa imo, wala na to sa iban. Ang ari sa akon, damo nga ang matamis nga dugo. Sa inyo yung dugo templado. May asin, may kalamay, may tanandira nga wala siya nagasaka, wala man siya naginako. Nga naging paabot ini kay luyag sa Diyos, ipakilala sa kalibutan nga sa tunga sa kung ano nga may ara kita sa atong kabuhi, dira ang bugay sa Diyos. Kasi naton bala nga sa imo nga pagkabata, sa imo nga pagkahamtong, o kung ano man nga edad nga ara ka, kung ano man ang ara sa imo kabuhi, bugay ina sa Dios. Siling galing ni San Pablo, siling nga nangamuyo ako sing makatatlugid. Nga kwaon sa Dios ang ungon sa akon nga kabuhi.
Tanan kita may ungon. Ang masakit, ang ungon ba'y masakit? Inabala ang dugi, nga wara na buel, na pirahan ng katuig, ridyan kiyapon, ang mura kinatawag na ungon. Wara bala mahurkas. Ikuan kang Diyos, niya ang akong ugay tuman sa imo. Pagpakilala na sa Diyos, nga Diyos siya na tuman sa bugay kagkaluoy, mahigugmaon sa aton, habang Diyos man siya nga magahukom sa aton sa pilak-aton. Diyos man siya nga magabalos sa tanan nato nga ginhimo. Amura nga everyday may chance kita nga ako ra ito at katalikdan ra ng mga kasalanan. Ay kung himuon natin ra, ginaamat-amat naton patay ang sala sa aton, tagipusoon, wanaw. Nagakabuhi ba kita ng tao? Ang kahoy kang sala, at yan pagyapon sa aton tagipusoon, kung utdan natin ra kang gamot kada adlaw. Dalawa ka beses kada adlaw, antis kita magbangon, kagantis man kita magbatang, ginaamat-amat naton patay ang sala sa aton kabuhi. Kad, ang ina ang pamalagyan, agud ang Kristohano, magakabuhi nga balaanon sa kubangan sa Diyos. Amat-amat na ra. Hindi kita magpaabot ng pagkaaga, overnight ng ba? Ang pagpaputi siguro tanakang panit, pwede na mahimo sa overnight. Ay kung bilog ikaw nga gabi, mapahulog ikaw sa bleach, skin bleaching, pagkaaga sigurado maputi, hindi mo ka. Kabay pa nga ang mata, hindi nang magputi. Kaya masakit na naman. Masakit sa mata. Amo dyan sa atin yung makabuhi, makatuon kita sa amay, kag kung makatuon kita sa amay, magakari kita sa iya. Ang tao na nakapamati sa pulo sa Diyos, nakatalupalot nga may Diyos na balaan, siya na tao magkasasala. Hinulsulan niya sa lahat. Pagkatapos ang tao makahinulso niya sa sala, makapalapit na siya sa Diyos. Ngaman, kay natinduan ang aton tagipuso. Sa bagay nga makatuon na kita, kay makabaton sa Ginoo, amo na ikatatlo, ang himuon sa ang tao kinahanglan nga mag-take action. Amo gani ra nga ang aton nga pagtuo may buhat gidra. Kag aton mga buhat, amo ra ang pagpakilala nga kita may pagtuo sa Diyos. Wala. Kung ni Peter, hindi buot nga ang Diyos, hindi buot sa Diyos nga mawala ang tao, siya tubangan, kundi ang tao makadangat sa paginungsod. Ang simple natin yung pag-ako ka natin sala, pagtuad kag pagtalikod, amura ang works of our faith. Ano ang aksyon ka natin faith? Ano ang atin pagtuo kag pagbaton. Hindi na kita magpabilin sa buhat wala ay kung kang balang kasulatan. Wala ti tao nga makadangat sa Dios sa iya maayong buhat. Ano po naging Isus sa ako ang dalan ang kamaturan kag ang kabuhi. Walay nakaabot sa amay kung hindi paagi sa ako. Kung ang tao hindi makahinulson, makatuo kag makabaton kay Kristo Jesus nga Dios kag magluwas, hindi gid siya mangin miyembro sang panimalay sa Dios. Siling diri sa John 1:12. Siling niya diri, apang sa tanan nga nagbaton sa iya, nga nagtuo sa iya ngalan, ginatagan sila niya sigahom sa pagkamangin anak sang Dios. May ara gid pagtuo kag may ara gid pagbaton. Kag ang pinagka-requisite amo na ang pagpamati sa pulong sa Dios kag ang paghinulsol. Amo na kung nag-share kita sa pulong sa Dios, hindi lang sila naton pagpapatulon dayon. Kulang na siya. Kinahanglan patalupang doon natin ang tao nga may Diyos nga may gugmaon, apang Diyos man siya nga maghukom sa aton sa pinag-adlaw. Kan ang tao kinahanglan maghinulsol, magtalikod gid siya kasalanan. Agod nga sa iya nga pagtuo kang pagbaton, tinlo ang iyang tagipusoon. Amura nga sa aton ni mga kabuhi. Amo dia ang aksyon nga ginapaabot kang Diyos sa aton bilang
mga katawhan sini kalibutan. Kinahanglan gid sa tao ang pagtuo kag pagbaton sang nagaisahanon nga manluluwas ang kalibutan. Jesus Christ nga mo ang nagsugod sa aton na utod nga relasyon sa Dios tungod kay sala nga ginhimo kang aton ginikanan. Si Adam kag si Eva. Amura ang action kag amura ang work sa aton ginatawag faith, buhat sa aton pagtuo, hindi ang aton pagkamabidot-likot, hindi ang aton pagkamaalwan, hindi ang aton pagkagwapo, hindi ang aton pagkagwapa, o kung hindi ang pagkaayo nato. Kaya di sa kalibutan, kung mamangkot kita sa bilog ng kalibutan, rakot, ang porsyento kang tao nga magkuhan, kung mayat lang imo, makapalangit ka. Apang hindi ina sunod sa balaan ni kasunatan. Ang matabo sa atin ni kabuhi, kung magalakat kita upod sa Ginoo, mabato naton o kung mabatsagan naton ang presensya sa Dios nga nagapakipupod siya sa atin. Amo ni ang una nga mangin resulta sa kabuhi sa tao nga nangin anak sa Diyos. Mabatsagan naton ang presensya sa Diyos sa aton ikabuhi. Sa nabigat nga Domingo, halin sa Sabado, hasta sa Domingo sa kaagahon, kasyang din ako nga mag-discharge. But ang Ginoo tuman nga nakatindog pa ko sa Tikbalwa, nakadrive pa ko pagkanto sa tuo. Kag pagkahapon, mag-drive pagidliwan pagkanto dito sa Negros. Si Mrs. nagapamangkot sa niya, wala galuya imo pamansya. Para hindi siya mabalaka, may sala ko nga nahimo, nagbutig ko sa iya. Sili ko, wala ko mabatsyag kaluya. Medyo lang. Pinsa ko lang. Sa aton nga kabuhi, amo na siya ang Dios nga siling diri sa Exodus 33 verse 14 nagahambal diri. Ang Ginoo nagsiling, ang akon pagtambong magaupod sa imo kag papahuwayon ko ikaw. Sa kabuhi nato, tagsa-tagsa sa aton may problema. Kag tagsa-tagsa sa aton, nagapalapit sa Ginoo, agod makomfort kita, agod nga makapahuway kita sa mga kabukatan nga aton ginatuon. Nga man, kaya mo ni ang luyag sa Diyos. Kung nga ang naging tawag siya Jesus, Jehovah Kusowa, siya ang Diyos nga luyag magpakikimaw sa atin. Paano niya nag-improve? Nagkarigi diri siya. Kag sa kita ang nagtuo kag nagbaton sa iya, gipasulod naton siya sa aton tagipuso. Kag amo na siya ang maluyag magpakikupod sa aton. Ano ganisin niya sa iya mga disipulo? And lo, I am with you always. Yari karon mangin kaupod ako ninyo sa gihapon. Si David gani nagkuon nga bisan sa nulupyakan sa nandong sa kamatayon ang Dios kaupod niya. Amo na siya ang Dios nga mangin kaupod naton kung magalakat kita sa iyan mga dalanon. Apan kung hindi kita magalakat sa dalanon, kung ang tao hindi gibuot maglakad sa dalanon sa Dios, ang tao hindi gibuot maging miyembro sa panimalay sa Dios, updan man na siya sa yawa. Kag mangin kaupod niya man na niya ang yawa, sing walay katugtuban dito man sa kalayo sa mga.
Ikaduha, kag sila diri sa verse 14, kag ang Dios maghatag sa aton sa pahuway, kag magaluwas sa aton gikan sa pagkadto naton sa kalayo sa infierno. Daw anong kataho nga hindi ang tao magkadto sa kalayo sa infierno. Naman. Nakabakal ako sa building machine. Nga po, magsirit gani. Ang kanto ka maturuan ka ng flax. Buslot kita na lang tina. Kaya siguruhon mo nga mo panit, pasok man. Murang akin mga alon, lagpad kay amo ng agi niya. Nagaantos ko na sa pila ka adlaw. Isang butangan mo pa lang sa lotion, maantos ka kita yan, pila lang ka adlaw. Iban ganit tag daw mala munggo ng kanako, may arak na daw bindod ng kanako, pero ang imo pag-antos, nagakasakit ka man. Ano pag yan kung ang tao magkanto sa kalayo sa infierno? Ano nga kasakit ang iaabutin? Hindi lang inadlaw, hindi lang sinimana, kundi sa walay katugtuban. Wala untad. Actually, sa Matthew 11:28, karisa akon, tanan kamo nga ginabudlayan ka ginamukatan, ka papahuwayon ko kamo. Kung ang tao magkari sa kay Kristo, kag maangko niya ang kabuhi nga wala sing katapusan, mabato niya ang bugos nga kapawayan sa iya kabuhi. Ang problema natin, agi lang tanan. Ang mablara ko nanda nga kung maguran, malabay naman ka, pero mahapit gid. Ibili na gid ang pinakaturo na dyan, ang pista na nga, magpalagyo. Habang sa atong Diyos, kung may problema man kita, may tugyanan kita sa tanan nato ni kabukatan, kag may magabulig sa atin. Unaw, kung sa tao kita mga ibulig, basi makabatik pa kita. Isa ka reminder sa ako na isa ka tiyo na may ibulig. Ang iya sabat, niya pastor panguyuan natin. Dito nagsugod nga wala na ko nagapangayon bulig. Nagapangabuyo na ko na may mabulig sa akon. Kag amo na kita tanan bahin sa naton ginatawag pangamuyo sa aton iglesia pala. Kung may panangmuyuan kita, isa ako, isa ikaw, nga sabat sina nga pangamuyo sa aton iglesia. Hindi na naton pagkuhaon sa kuha. Dira na sa sulod kita na mismong sabat. Kaya sa aton ni magkabuhi, amo ni ang luyag sa Dios himuon sa aton, tagaan kita sa kapawayan sa aton kabuhi. Kag pinakamanami nga kapawayan nga mabaton sa tao, nga malikaw siya nga magkadto sa kalayo sa infierno. Antes ako magatakop, yatag na ko ang tuon sa mga kabataan sa pagkanto.